Iloilo City PSTMO magapadayon sa gihapon sa pagpangkumpiska sang driver's license sa tunga sang pronouncement sang DOJ kag DILG nga ginadumilian ng mga LGU nga makakumpiskar sini. Inang gintutukan ni John Sala. Kung pabais-bais lang hindi na bago sa traffic aid kasi Clarice ang makigbais sa isa ka motorista ilabi na kung dakpalay na. Bangon abtik ini kuno nga traffic aid. Wala sang makalampuwa sa yamata ilabi na kun violation. Kung pasensya, kung kuya sir, pasensya. Kung dakop kuya sir. Si Manong Card naman nagapasalamat mangod sa tinuig na nga serbisyo bilang traffic aid, mas madamo man kuno ang mga nagapanubo nga driver kung ikumpara sa mga arogante. Gani mahapos lang sa iya nga areglohon ang sitwasyon. Yun lang naman pag ganun. Kami kabalo mo kami mga tagpasinsa sila kon dapat ni sundo Manila. Gamay lang ang disiplina sa kagalingon dapat. Apang sila man gani kuno kung kaisa ang nagalibog ang ulo bangod masami ang ginarason sa ila sa mga driver nga hindi kuno nila pwede kumpiskaron ang lisensya santo sa layi. Kuha sang license nila. I-explicar ba kami sir nga may ordinansa ya sir ang city nga ordinance 338. Sang damlag lang nagpagawa sang pronouncement ng DOJ kag DILG nga nagabawal sa mga LGU nga magkumpiskar sang lisensya. Apang sa statement nga ginpagawa ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas, magapangayo pa ini kuno sang legal opinion sa City Legal Office. Gani ang PSTMO magapang kumpiskar sa gihapon. Ang ordinansa nga gina-implement namon, wala man gin declaration for being invalid, no? Ang ordinansa nato nag-exist na gihapon, no? So sino ba lamang sundon ang opinion o kung ang ordinansa, no? So may local government code kita, no, nga naghahatag po sa tagsa ka mga LGU nga mag-ubra sa lokal nga mga layi. Apang ko ng mga motorista ang pamangkuton, dapat magid kuno nga hindi na pagkumpiskaron pa sa mga traffic aid ang lisensya kag sa baylo, citation ticket na lang. Galing may mga rules man ang LTO nga dapat hindi lang pagkuha ng license. Tagaan lang citation ticket. Kaya halin sa una, di ba, wala na sila ka-confiscate. Naga-ticket lang gid sila ya mismo. Nagbando man si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa mga traffic aid nga mas pasang karon pang ila pagdumala sang trapiko. Dugang pasang alkalde, hindi man kinahanglan nga magpangdakop sang violators ang mga traffic aid kundi mas importante ang pagdumala sa trapiko. Bagay nga ginklaro ni Kunlo nga hindi buot silingon nga hindi na gid sila magdakop. For sure nato niya kas ang number one priority ticket niya of course traffic management, no, which is nga insakto kagamuna ang sa ni Mayor Jerry Treñas. Upod kay Sililo Duque, John Sala, Western Visayas.